Sa number 7, isa ka idong ginkawat sa isa ka balay sa Bacolod City Biyernes ang kaagahon kag tubtub subong wala pa ini ma-recover. Tag-iya sa nga ido handa maghatag sang 20,000 pesos nga reward sa makauli sini. Makita sa CCTV video ang isa ka lalaki nga sakay sa motorsiklo nga nagsulod sa isa ka balay sa Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan sa Bacolod Biyernes sang kaagahon. Ginkuha sang lalaki nga may suksok pa nga helmet gikan sa cage ang 4 ka bulan nga golden retriever nga si Peng Peng kag ginpalagyo. Istorya sa tag-iya sing ido pensar anay nila nakapalagyo lang si Peng Peng pero nakita sa CCTV nga ginkawat ini. Handa sila maghatag sang 20,000 pesos sa nga cash sa makatudlo o kung makatulo sa kung sino ang nagkuha kay Peng Peng. Panawagan nila sa publiko nga i-report gilayon sa Police Station 7 kung may ginabaligya nga golden retriever. Padayon man sa karon ng investigasyon sa PNP para makilala ang kawatan sa ido.